sa news center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mapagulong dinalan sa mga balita lokal, bangkay sa isa ka dalagita nga wala na sang panapton na sapuan sa syudad sang La Carlota. Online sellers nga nagabaligya sang pork products ginpaandaman sang provincial veterinarian. Sa balita national, resignation ni House Speaker Alan Cayetano ginbasura sang Kamara. Gobyerno padayon nga suportahan ng mga Pinoy in kaso madayong plano nga pagdula sang PhilHealth. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Oktubre 1, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Action Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa Happy Mascara Festival! It's Why gani October mascara? 1. Di happy, mascara lang yapon niya. Hindi pwede. Sige. Maskin maka-greet lang okay na. Good morning, Danay, Binong 70. And of course, ano natin nga President, Dennis Richard Tibor Roma is watching. Kasi magsunggod naman siya balahaw, hindi siya pag-i-greet. Or maskipan. Gani man. Si Binong si Ted sa kuana sa Talisay PNP bala. Yes. Hello. Hambal na sa ato na President Hambalia. Happy Mascara. Good morning sa Energy Fans Club. Halong gid kita tanan kuno. Let's go hit kuno. Oy. Amo na siya. Let's muna. go. Let's go Hinebra. Perfect. Jocelyn Arisivita Ola. Good morning Action Radio. Sanso Jaime Aline. Good morning, hambal ni Binong 70. Good morning, Action Boy, Action Eden. Live kami subong monitor sa Bago. Bago sila. Upod kay Lili Limpangog, kag kay Chay Aida Gamen. Gamen. Marilu Trevilla Catinoy, good morning. RC Casipe, good morning man. Aiza Golmatico, good morning. Good morning lang da kaya Messi kag Miguel nga aga pa nga nagbugtaw. Perfect. Kim Ignacio, watching from Victoria City. Ruth Kozawa, good morning ma'am. Philip Isulat, good morning. Stay safe. It's October 2020. Yes. Ma'am Gracia Hareta Horvidalia, good morning. And of course, Sir Alex Fuentes. Hambal ni Dennis Richard, katahom sang earrings ni Mommy Eds. Perfect. Maindra ko sa pageant, no? Di kayo maindra ko sa frustrated mascara queen contestant lang. Sa frustrated, yeah. So amo ni subong akong look, do maindra ko sa pageant. Wala ako sige, magandang earrings daw sa kanbla daw sa map. Nag-effort ko, tapos doon sa map lang siya. Sige, mandamel after 6:30 karon na, bigwasan. Good morning, Ma'am Vanessa Mayo. Good morning lang ko na stay safe, Bacolod. Happy October 1st. Karina sa Bacolod Mascara, but not kuno kahit wala subong. Rena na Laura Rico, good morning. Watching from Sitio Kabungbungan, Barangay Sagang, La Castellana. Thank you. Masundan mo Action Boy. Ara ka na kay Gina. Daling arin ako din. Perfect. Gina, Hirona Fernandez, good morning man. Leonila Diploma. Sa kay Merly Dolido Magallanes, may aga. Langgit ka nga ako. Nga, sige, ikaw dan. Imo nga panaming. Di nga na to. Nasa kay sige, padayo na da. Jun Esteveso. Oo. Watching from Binondo, Manila. Tamyaw lang bata. Yan ko si AJ Esteves. Kag sa akong was sweet gud ya. Namiyan ko ikaw magpakasal ka sa ulit. Tawagon ka was sweet. Anong was sweet? Sawa. Amo na? Ay, hindi kuya. Was sweet na yaman do.
Kag sa staff kuno sa Benedicto Steel Corporation, I was with kay Sheila May Samiliano Esteves. Si Ma'am Girly Alcures saman kag kay Ate Marigold Basco maing aga kuno sa sige. Julio Solis sa kay Valencia Kenneth. Nga pita kuno sige. Thank you. Elvis Buerom from Qatar. Miriam Doliete Suerte from Hervias Villamonte. Meli Magallanes from Victorias. Saka Jomar Ayagan, watching from Talisay Zone 14A. Sige, sakay RR Montua Reginio, watching from Alangilan with Lina Espigol. Bing Guerrero, watching from Cartagena Sipalay. Sige. Diin ka na to man. Diin na ka Doon sakay. naglain naman yan. Bingguero ka no last? Yes. Pinky Terwell, good morning Danay from Barangay Villamonte. Helen Wasna, Juliet Colinco, good morning. Patamyaw niya lang kuno si Eliseo Catalunya. Happy birthday sang takurong sultan ko darat. Happy birthday. Happy birthday, Kat. Oh, amo na. Si Miskan si Catalino mo. Eliseo. Ay, Eliseo. Grabe ko si Catalino. Miskan Eliseo, may birthday. Ate, happy birthday, El. Good. Reza Macana, good morning. Reyna Angeles Guerrero, good morning man. From Park and Go, Hinigaran. Happy listening. Tubangan, ginasa sang kuhan, sang Milas. Oo. Ang Park and Go, daw obligyan, daw kuhan, daw tayo bakery. Oo, Park and Go. Hambal ni Dennis, sa maka very island green sang dress ni Action Eve. Action Boy, gali. Dress gidya. Sang dress ni Action Boy. Sige, standby na kita na sa aton nga mga balita, balita lokal. Show Balitang Bayan numero 1. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, nasapuan ang bangkay sa isa kadalagitan nga hublas sa kampo 9-10 sa ibabaw nga porsyon sang Linao Bubong, Barangay San Miguel, Siyudad Santa Carlota, mga lasay sang takna sang aga kahapon nga adlaw Miyerkules. Sunod sa report ni Action Radio La Carlota correspondent Percival Villamor, isa ka nagapangahoy kung tani ang nakasapo sang bangkay matapos nagduda ini sa nakita nga kinutkutan sa may kawayanan, rason nga ginhawanan sa mga kagingking kag didto nakitaan ang tiil sang dalagita. Dugang pa, sang ginusisa na sa otoridad, nakitaan nga ang dalagita may pila sa likod sa nga natuong nga dulungan, agi sang luthang sa wala panibaluan nga sa isang armas luthang, kag nakita man ang pila sa agtang nga mahimo agi sa matig-a nga bagay nga gingamit sa paglampos. Sa karon, blanco pa ang kapulisan sa identity sang dalagita, samtang nakita sa lugar ang relo, t-shirt nga puti kag tsinelas. Patay man ang isa ka persona matapos ginluthang sang riding in tandem suspects lasay sang gabi kagabi sa Galo Ramos Street, Barangay 19, Siyudad sang Bacolod. Ang biktima ginkilala kay Raymart Indino alias Calvo, 39 anyos ang edad, kag nagabaligya sang manok sa Burgos Public Market. Sunod sa saksing hangod wala gingalanan, nagakaon sa gwa sang balaligyaan si Indino sang hinali na lang nga nag-abot ang mga suspetsado. Ginpalapitan si Indino kag gintiro sang 6 ka beses igo sa nagkalain-lain sa nga bahin sang iya siningalawas. Dugang pa ginlagas ang saksi ang mga suspetsado kag hana kung tani nga lampusan sang botelya, apang gintayaan sang pusil kag swerte nga wala na sang bala. Palayag sang saksi sa iyan hibaluan, may mga pabahog na sa kabuhi nga nabaton si Indino. Sunod naman kay Police Executive Master Sergeant Romel Bacules ang Police Station No. 4, padayon pang ilang investigasyon sa nagluntad nga insidente kag wala man sang anay kaso si Indino sa estasyon kag kilala sang pila ka pamilya kag kaingod bilang mabuot nga persona. Patay naman ang isa ka mangunguma matapos ginluthang sa tong Martes sa Barangay Kamindangan, Siyudad San Sipalay. Ang biktima ang kilala kay Romeo Alberio, 47 anyos, sang Barangay Gatuslao, Banwa, sang Candoni. Sa inisyal nga pagpangusisan ni Police Lieutenant Colonel Nesarato Sabando, ang hepe sa Sipalay City PNP, samtang nag-aarado sang duta si Alberio, inali na lamang ginpalapitan sa wala makilala nga suspect kagintiro sang madamo nga bes. Sa among insidente, napatay si Alberio matapos nakaangkon sang malubang nga pila sa lawas kag ulo. Padayon pang investigasyon sa kapulisan sa motibo sa pagpatay kag pagkilala naman sa suspect.
Sa iban pa nga balita lokal, ginpandaman naman ni Provincial Veterinarian Dr. Renante De Sena ang tanan nga mga online sellers sa Negros Occidental kag Bacolod nga untatan ang pagbaligya sang pork siomay, pork products kag byproducts halin sa mga lugar nga apektado sang African swine fever sa Luzon kag Mindanao. Sunod kay De Sena, isa ka Bacolod non ang ila na tukiban nga nagabaligya sang pork siomay gikan sa Binondo, Manila nga apektado naman sang ASF. Dugang pa ni De Sena, iya na ginpangabay ang City Legal Office sa Bacolod agud usisaon kung may nagakaigo nga business permit ang nadakpan kag gintugyan naman sa Provincial Legal Office ang plano nga pagpasaka sang kaso. Sunod kay De Sena, wala sang problema kung sa Visayas lamang nagalin ang pork kag pork products bango nagapabilin ini nga ASF free. Nagligan nga semana gin-report ang panibagong nga outbreak sang ASF sa Metro Manila sa diin ang isa sa mga ginapatihan rason among online meat selling. Samtang naghatag naman sa panibagong extension sa matagiya sa salakyan ang Land Transportation Office angon sa pagproseso sa renewal sa ilang mga registration nga wala sang penalidad. Sunod kay LTO Bacolod District Office Head Ruben Tampos, base sa iya nabaton nga komunikasyon gikan sa ila talatapan nasyonal, ang extension ang magalawig tudto Oktubre 30 labi na sa mga plate number nga nagatapos sa 6, 7 kag 8. Dugang pa ni Tampos, extended man tubtob Disyembre 31 ang pagpa-renew sa mga motor vehicle registration nga may ending plate number nga 9 kag 0. Sa piyak nga bahin, ginapahibaluman sini sa tanan nga mga motor vehicle owners nga sadto nakakuha na sang smoke emission testing result apan nag-expire lamang kag wala pa proseso bangod sa problema sang COVID-19 nga ini ang pwede pasagyapon nga magamit base man sa konsiderasyon kag approval nga ginpapanaog sang LTO National. Nga extended ang mga renewal of registration without penalty sa mga tagiya sa mga salakyan, no? Nga may mga motor vehicle plate number ending in 6, 7, 8 dapat ang schedule sa ilang registration June, July, August. Extended ang registration validity without penalty and surcharge until October 30. Si Ruben Tampos sang LTO District Office. Handa naman ang mga driver sa syudad sa Bacolod sa liwat nga pag-umpisa sang biyahe subong nga adlaw. Sunod kay Undog Secretary General Diego Malacad, nag-umpisa na sa pagpanglimpyo kahapon nga adlaw kag pag-disinfect sa mga pasahero nga salakyan ang iya sini mga miyembro matapos ang isa ka bulan nga pagpahuway bangod naman sa MECQ. Nagapanawagan man si Malacad sa iya mga kaupdanan nga ipatuman ang pagsulundan nga ginpangabay sang IATF para sa seguridad sang tanan. Nakarecord naman sang 205 kabago nga kaso sang COVID-19 ang Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 11,611. Ini ang ginalakipan sang 195 ka local cases, 6 ka LSI kag 4 ka ROF. Ginanunsyo man sang DOH6 ang 178 kabago nga recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 7,186. Samtang ang Western Visayas nakarecord sang 3 ka COVID-19 death nga nagdala na karon sa kabilugan nga 246 nga nagkalamatay. Ang Western Visayas nakapagawa sang 3,931 ka laboratory results nga ginalakipan sang 205 ka bago nga positibo, 2 ka repeat test, 3,724 ka negatibo kag wala sang repeat test. Sa katapusan nga balita lokal, nanguna naman ang Negros Occidental sa may madamo nga recoveries ng COVID-19 nga may 81 kag ginsundan sa syudad sa Bacolod nga may 71. Ginanunsyo man sa DOH6 ang copies nga naka-record sang tig na pula ka recoveries, aklan nga may 4 kag gimaras nga 2. Ang syudad sang Iloilo amo naman ang nanguna sa may madamo nga bago nga kaso sang COVID-19 kag ginsundan sang Bacolod City nga may 66, Negros Occidental nga may 30, Iloilo Province nga may 16, copies nga may 11, aklan nga may 2 kag tig-isa naman sa Antique kag Guimaras. Samtang ang 3 ka COVID-19 death na record sa tig-isa sa syudad sa Bacolod, syudad sang Iloilo kag probinsya sang Negros Occidental. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:19. Kasap Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Inuig na
radyo. Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo. Salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo. Okay, good morning sa kay Miguta Ronnie Vega kag regards nda kay Councilor Cindy Rojas. Good morning dira sa inyo. Sa kay Rose Wenner, may agaman sa imo dira sa Germany, no? Reza Makana from Saudi Arabia. Thank you kuno Miss Eden suno kay siling ni Alex Fuentes. Welcome. Razala Sire, good morning from Granada. Salazar family pa shout out kuno. Dandan Samiana. Sa Santa Clara Subdivision, sign off tutub sign sign on tutub sign off kami diri sa Samiana family. Salamat, no? Samiana family. Lady Jonah Bahilida de la Cruz, ma-follow mo kaniden. Yeah. Watching from Riyadh, Saudi, tamyan na Nelita kag tatay Pito Alit kag sabanan niya nga si Jerry Alit sang Barangay Bantayan, Cabancalan City. Teresa Linaha Kayaw, Josefa Cabrera, good morning. Sige. May pahabol action boy si Dandan Samiana. Pag-greet ko no si Bukaw family Don Doyano. Michael okay. Joseph Hilado, good morning. Gapamati lang ko no sa handumanan. Stay safe and stay healthy always. Salamat. Fair Duval Jack, good morning from Fair Shopping Duval Bacolod City. And sa iya ko no nanay Arlene kag tatay Roding sa Enclaro Binalbaga, Negros Occidental. Muna sa kurang na tawag ni nanay niya, alay kurang nga ka-Perdubal si imo Jack. Ako Fair Duval. Di pa social yun. Social yun, Perdubal. Conrado Amante family watching from Barangay Handumanan, Ging Amar. Kindly please greet Miss Ging and Joven Amar sang La Carlota City. Thank you so much. Binong si Tenta Hamalia. May aga pamati sa mayong lang aga nga pagpamati kay Police Major John Joel Batus-Batusan sa Bagos City PNP. And of course, Police Major Jigger Jimenos sa Talisay PNP kag Mr. Eliseo Doyanong sa Barangay Balingasag. Balingasag. Good morning da ka Doya. Doyanong, mga aga. Morning Doy. Morning Doy. Morning Doy. Gina Herona Fernandez, pag-greet niya ko na sa inablos niya, happy birthday, Althea Pugahak. Thank you. Happy birthday, Althea. Rodrigo Caniedo, good morning. Sir, nami isang suman nga ginluto ni Lenny Salem, kag Genesis, kag Eddie, good morning lang. Wala man kami, katilaw. Wala man kami katilaw. Hindi na mamambal na. Kanla on view. Oo, verse. Nami guro. Lapit na, amo na, menu sa November mo. After October, sa November is mga kasumanan. Mga kabalinsyahanan. Mga kabalinsyahanan, mga kabutungan. Oh, true. Ano? Grabe ang ang Pinoy. Amo na yung Pinoy mo, no? Oo. Jen Buero, may agaman. Vanessa Mayo. Ma'am Vanessa Mayo. Atag ko na siya kung how do you mag-pronounce? Kasi di ko kung dito Mayo, dito kay tungod nga to sa US, hindi Mayo. Though from the
Amo siyang root word sang mayonnaise. Pate lang Charlie Shoot, good morning. Shoutout ko na kay Honey Rose Jaime from Municipality of Murcia. Hambal ni Helen West na Miss Eden, you look very chic. Wow. And the neon green shirt of Action Boy complements each other looks. Ay, perfect. Ging Amar, hambal niya, pa-shoutout ko no kay Miss Sheila Paglumutan sang Bacolod City. Kelly Jelly, good morning! Watching here sa USA, Connection Boy. Greet niya lang, Mr. B-Boy Villasor, kag all Salvadorians. Keep safe and God bless. Giovanni Dohinog sa Calong-Calong Airport. Jonah Garcia, niya taga-Bago, niya tos Manila. Good morning sa family Baladhay, family Dalompinas, family Garcia dyan sa Sitio Lunao, Barangay Mailom, Bago City. Watching from Tandang Sora, Quezon City. Perfect. Kataktaw ko. Sa ulo mo na, no? Ceres Chaboso, good morning man. June Marie Radok sa La Castillana. Padaan mo monitor. Good morning. Sa tanan ng mga Energy Fans Club, Yes, ganda mo na. Muna going 15 ako ng members. pero ting ilang, ano po nagsinigan yung group chat pala? Oo. Sa Energy Fans Club. Para mga updates and everything. Nan. Tapos ang COVID-19, may tipon-tipon, yun ang matabo. Kay grabe, ka-active da na itong president mo. Grabe, wala siya kapabaya. Basta subong galing, may pakukita sang kwan, sang tarp. Oo, gani, no, bago pa 20 na, may patarp ka. Di si Action Dorel, mabalik po nagyan po ng basol kay Action Dorel. Kaya si Action Dorel. Hindi tayo balik si Action Dorel. Niya pobra lang, kay ganda lang ka. Correct. Habal na ni Ma'am Vanessa Mio, daan, may lechon na to sa iya. So, ang tarp na lang kag lechon. Di ikaw ya sa ano. Kung anong kulang da. Oh, perfect. Tigdaw da mo, gid kulang. Actually, amo na mo tarp kag lechon, di ka bala sa the rest. Ako na bala kung kulang pa mga membro. Nga panggalon to. Mangakot ka? Oo, parang magkaon sa lechon ni Ma'am Van. Isuwari karon. Gusto mo? Kaya kundi, sino makaon na karon kundi nga dalaan mo sa munog kaon. Kita ipuli Pila ka ulo gusto mo ako? Mga depende lang kung pilang budget. Ulo sang magkaon. Ma-adjust. Sige, standby next na sa aton mga balita nasyonal. Ang iban karon naman sa alas 7 sa Action Balita Morning Edition. Aksyon Balita. Aksyon Balitang Bayan numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:28. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginbasura sang Kamara ang tanyag ni House Speaker Alan Peter Cayetano nga mag-resign bilang leader sang chamber. Sa 184 nga boto nga yes, siyam ka no kag isa ka abstention, ginaprubahan ang motion nga basura ang tanyag ni Cayetano nga mag-resign ka maghatag sang ligwa para sa kay Marinduque Representative Lord Alan Velasco. Una nga nagtanyag si Cayetano nga mag-resign ini bilang House Speaker, isa ka adlaw matapos siya kag si Velasco ang nag-istorya kay Presidente Rodrigo Duterte santong Martes ang gabi para masolusyonan ang isyu. Pila ka minutos pagkatapos ang tanyag ni Cayetano, nag-object si anak kalusugan Representative Mike Defensor. Nagpangabay naman si Presidente Rodrigo Duterte kay Marinduque Representative Lord Alan Velasco nga i-turnover ang speakership sa Desyembre para matagan sang ligwa ang budget deliberations. Ining ipalayag ni Cayetano sa iyang speech sa mga mamalida kahapon nga adlaw, isa ka adlaw matapos nga siya kag si Velasco ang nagsapol upod si Duterte. Sunod kay Cayetano, pila ka beses nga ginpangabay ni Duterte si Velasco nga ipaisol ang term sharing agreement sa Desyembre para matapos ang Kongreso ang 2021 budget. Ginpatag ni Cayetano, ginpangabay ini ni Duterte para hindi siya hatagan sang pila ka bulan para mangin speaker kundi para sa ikaayos ang pungsod. Para kay Cayetano, importante nga mapasar ang 2021 budget sa insakto nga tion kasunod sang economic impact sang COVID-19 pandemic. Ginpasiguro naman ni Marinduque Representative Lord Alan Velasco sa iya mga kaupod sa Kamara nga wala sang mabago sa House Chairmanship sa idalom sa iya pagdumala bilang House Speaker. Ini ang reaksyon ni
Oriental Representative Salvador Leachon sa pahayag ni Deputy Speaker Luis Raymond Villafuerte nga may pila ka committee chairmanships ang mahimo mabago sa tion nga magbulos na si Velasco. Pila sa gintumon ni Villafuerte nga mabago amo ang Committee on Appropriations sa idalom ni ACT-CIS Party List Representative Eric Yap, Committee on Good Government sa idalom ni Bulacan Representative Jonathan C. Alvarado, kag Committee on Franchise sa idalom ni Palawan Representative Franz Alvarez. Sa iban pa nga balita national, ginpahayag naman ni PDEA Chief Director General Wilkin Villanueva ang ila barangay drug clearing operations ang mahimo maapektuhan kung ang pondo sa ahensya ang tama kagamay. Sunod kay Villanueva, ang barangay drug clearing operations ang ahensya ang kalakip sa Philippine Anti-Drug Strategy. Dugang pa ni Villanueva, ang ahensya nagkinahanglan sang masobra 400 milyones pesos para sa clearing sang 7,000 ka barangay sa narcotics. Una ginpahayag ni Senator Panfilo Lacson nga ang alokasyon sa PADS ang yara lamang sa 0.4%. Ginpasiguro naman ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga ang kinanglanon medikal sa mga Pinoy ang padayon nga suportahan sang gobyerno in kaso nga dulaon ang PhilHealth. Ginhimo ni Vergere ang pahayag duha ka adlaw matapos ginsuwestyon ni Presidente Rodrigo Duterte nga dulaon ang PhilHealth bangod sang massive corruption. Sunod kay Vergere, imposible nga pabayaan sang gobyerno ang kinanglanon medikal sa mga Pinoy, ilabi na sa mas nagakinanglan sang bulig. Una diri ang mga opisyal sa PhilHealth kinakusahan sa sala nga paggasto sang 15 bilyones pesos nga pondo sa idalom sang internal reimbursement mechanism nga nagahatag sang advance payment claim sa mga ospital bisan nga ang nasambit nga ospital wala nagabaton sang COVID-19 nga mga pasyente. Naglabot naman sa 311,694 ang kabilugan nga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas matapos nakarecord sa bag-o nga 2,426 ka kaso. Ini na record sa NCR nga may 887, Cavite nga may 201, Rizal nga may 147, Negros Occidental nga may 115 kag Batangas nga may 99. Ginanunsyo man sa DOH ang 253,480 ka recoveries matapos nadugangan sang 585 ka bagong recoveries. Samtang ang Pilipinas may bago nga COVID-19 nga recoveries nga 58 nga nagdala sa kabilugan nga 5,504. Ang Pilipinas may 52,702 ka aktibo nga kaso sang COVID-19. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:32. Hinugin mamatiyan ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ng Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mabalita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo, Manila Broadcasting Company.